Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalists, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Provincial Administrator nagpangabay sa OWA nga tingbon ang pagpapauli sa mga OFWs diri sa probinsya. Apelar sa mga lideres ng simbahan, gimpalambot na kay DOH Secretary Duque. Sa balita nasyonal, masobra 25,000 ka OFW nagpaidalom sa COVID-19 test. ABS-CBN posible magapatuman sang retrenchment sa bulan sang Agosto. Sa balita internasyonal, Estados Unidos kag Canada naginkasugtan nga palawigon tubtob Hunyo ang travel ban. Sa balita sa sports, Seoul Football Club nagsorry sa paggamit sa mga sex dolls bilang virtual crowd sa Hampang. Balita Entertainment, Miss Universe Philippines Coronation Night, may bago na nga petsa. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ang mga maayo nga benepisyo sang pagbisikleta. Maayong aga Bacolod, may aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Mayo 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang frontal system nga nag-afekto karon sa extreme northern Luzon. Ang easterlies naman nag-afekto sa Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtub papaskog nga huyop sang hangin gikan sa nabagatnan na sidlangan padulong sa nabagatnan ang magaluntad sa Palawan kag Occidental Mindoro samtang halin naman sa nasidlangan padulong sa nabagatnan na sidlangan magaluntad sa Visayas nga may makanay tubtub mabaskog nga pagdapya sang balod. Sa siyudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 27 degrees Celsius, samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan naman karon nga adlaw sa 35 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayong
dayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligod sa tak na nga alas 7. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangurang mga balita lokal, nagapangabay sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA si Attorney Rayfrando Diaz, ang Provincial Administrator sa Negros Occidental nga tingubon ang pagpapauli sa mga overseas Filipino workers o kon mga stranded nga manigrense agon magsanto sa kanamuon sa mga hotel o kon pension houses rooms agon hindi mauyang ang gasto sa ahensya subuman sang gobyerno probinsyal. Ginalimbawa ni Diaz akon may 20 ka OFWs nga ipahamtang sa isa ka 50-room capacity nga mga pension houses o hotel, ginapabayaran sang tagdumalahan ang matululugan sang 30 ka mga kwarto sa piyaka wala sang may naga-occupy. Suno kay Diaz, may kabudlayan sa gyapon ang komunikasyon sa tunga sang probinsya kag sang mga nagapadala sang returning OFWs bagud wala sang insakto nga komunikasyon kag detalye nga ginapadala sa gobyerno probinsyal. Naibaluan karon nga adlaw may 88 ka mga OFW sa mag-aabot apang wala sila sang ideya kung pila ang residente gikan sa syudad sa Bacolod kag pila ang sa nagalain-lain nga lugar sa Negros Occidental. Natalala man nga may mag-aabot nga isa pa ka barko nga may sakay man nga mga OFWs buwas nga adlaw apang wala sila sang ideya kung pila ang mga sakay diri. Sa ibig na gabina, kaya ipakabalo kung pinagid sila. Kung doon sa number nila, yung sunod pa sila sa hotel na proportionate man ang number of rooms. Eh kung bakit, wala ba sila ako kabilog, nawal man lang, butang pa sila sa hotel na good for 100. Yawan pa bayad just for a few number of people. Ang kabayan sa pahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Ginpahayag ni Attorney Rayfrando Diaz II, Provincial Administrator, nga may 900 pa ka mga rapid testing kits ang gobyerno provincial. Ini man ang ginpangabay nga may ngagaw kag matapos na ang biomolecular laboratory sa Teresita Halandon Provincial Hospital. Agon hindi na kinahanglan sa rapid test kits bagod makapatigay na sa RT-PCR testing diri sa probinsya. Sa karon padayon pang ila pag-procure sa kagamitan kag iban pa kinahanglanon na gumasiguro nga ma-credit sa Research Institute for Tropical Medicine sa Bungman sa Department of Health. Ginpalambot naman ni Bacolod Mayor Bing Leonardia kay DOA Secretary Francisco Duque III ang apelar sa mga lideres ng simbahan sa syudad angot sa pagpatigayon sang misa samtang ginapatuman ang mga preventive measures kontra COVID-19. Ang sulat ang napitsahan Mayo 18 nga nag-apelar nga tugutan ang 50% sa kapasidad sang simbahan. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sang Bacolod Interagency Task Force sa idalom sang guidelines sang National IATF, maximum nga 10 katao lang ang ginatugutan sa pagpatigayon sang mass gathering. Duha pa ni Familiaran, ang mga simbahan ang magapatuman man sang istrikto nga mga preventive measures, kaangay sang social distancing, kag pagsuksok sang face mask, disinfection, pagkatapos sang kada misa, pag-spray sang alcohol sa mga simba, kag temperature check. Nasaad sa sulat ni Leonardia nga kung tugutan ang religious rights, services kag sacraments nga may paghalong, mas mapabakod ang mental kag spiritual health sang tao ang kinahanglan sa pagpakig-away kontra COVID-19. Nagalaom si Pamilyaran nga antes ang Domingong adlaw, mayara na sang sabat ang gobyerno nasyonal. Under the guidelines, hindi pwede mo. Sa DCQ, maximum of 10. So, si Mayor, ikapalo man ang nasing guidelines. So, kung sila want to appeal it,
Ang kabahin naman sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpanugyan ni Bacolod Councilor Dindo Ramos sa mga operators ng public utility vehicles ug PUVs nga magproseso ng special permit sa LTFRB Region 6. Ini matapos ang consultative meeting nga ginpatigaan ni Ramos, chair sa Committee on Transportation upan ang operator kag driver sa session hall sa Bacolod Government Center Mayo 19. Ang special permit ang requirement para magbiyahe sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine o GCQ base man sa guidelines ng National IATF. Sunod kay Ramos ang pagkuha ng special permit ang pwede online bawod wala man sa satellite office ang LTFRB sa Bacolod kag ini ang libre. Sunod kay Ramos, iyan na istorya si LTFRB Regional Director Richard Esmeña kag ginpahayag nga hindi kinahanglan nga ara sa isa ka kooperatiba para mag-apply sa special permit. Dugang pa sang konsihal ginpasiguro man sa iyan Esmeña nga wala sang massive apprehension kagatagan sa nagakaigo nga tion ang mga operator nga magproseso sang special permit. Sunod kay Ramos, madamo naman sa mga jeep sa syudad ang nag-comply sa pagbutang sang barrier para masiguro nga 50% lamang sa mga pasahero ang makasakay. Sa special permit, ginagaan sila sa allowance sa LTO, sa LTFRB na mag-comply, no? Kag why anay massive apprehension, considering ang aton nga concern base ang aton mga pasahero masanded. So, hindi ba ta gusto nga maapektahan ang negosyo, maapektahan ang ilaobra, kag siyempre, bago malani ganin makaginawa aton mga drivers, dako naman sila. Si Bacolod Councilor Dindo Ramos. Sa mga dunga pa natin nga balita lokal, voluntaryo naman nga nag-surrender sila kaugalingon sa 15th Infantry Battalion sa Philippine Army ang duwa ka matag-as nga opisyal sa Communist Terrorist Group o kung CTG sa Western Visayas nga nabase ako na dito sa Barangay Tiling sa Banwasang Kawayan sadtong Huwebes, Mayo 14. Ini ang ginpahayag sa sining weekend ni Lieutenant Colonel Erwin Carino, ang commander sa 15th Infantry Battalion sa Philippine Army. Ginkilala ni Carino ang mga returnees nga Santa Hermosilia Villamor alias Aya, isa ka 45 anyos nga babae nga ginpahayag front committee members sa Southwest Front sa Negros, kag Jody Manorte alias Coco, 27 anyos, kag squad leader sang SYP platoon sang Southwest Front. Si alias Aya among anay finance kag medical officer sang Southeast Front sang NPA kag medical staff sang Front IB Bohol Party Committee. Ini siya karon ang political guide sang SYT platoon sang Southwest Front. Ang duwa ka mga returnees nag-surrender ni pagi sa idalom sang Community Support Program Team sang 15th IB nga nag-operar sa Barangay Sangke sa Banwa sang Hinawaan. Nakabaton ang gobyerno sang siyudad sang Bacolod sa ikaduha nga swab mobile. Ini matapos formal gin turnover sang Biopower kag Thomas Lloyd Group ang donasyon nga swab mobile sa LGU kahapon nga adlaw, Mayo 19. Ini nga proyekto sang anak ni Mayor Evilio Linardia nga si Cara Linardia sa kampanya kontra COVID-19 upod si Engineer Rain Joseph Saril nga naghatag sang technical expertise. Tuyo sini nga maproteksyonan ng mga medical frontliners sa pagkuha sang swab specimen sa mga persona ginasuspetsuhan may COVID-19. Ang unang nga swab mobile ang gindonar sa Bacolod Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry nga nausad na sa pagkuha sang swab specimen sa mga returning OFWs kag quarantine facility. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, na aresto naman ang 45 ka mga persona nga nakalapas sang mga pagsulundan sa idalom sa Executive Order No. 35 sa siyudad sang Bacolod. Ang mga naglalakpan na nakalapas ini sa curfew, social distancing, liquor ban, kag hindi pagsuksok sang face mask. Ini nagalakip sang 13 gikan sa Police Station 2, 4 gikan sa Police Station 3, 11 naman sa Police Station 4, 4 nadakpan gikan sa Police Station 6, 10 nadakpan sa Police Station 7, kag 2 sa Police Station 8, kag isa naman sa Police Station 9. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinagi sa pag-order sa www.cabatu.com
kalusuganyan.ph. Kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon, para likaw kita sa mga respiratory diseases, nga amuni ang kalabanan, ginasiling nga amuni ang sintomas sang COVID-19, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, bisan ang hilanat. Amuna nga kinanglan sa aton lawas ang vitamin C para nga magbako ng aton nga immune system. Kag para dire, ginarekomenda naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang ining capsule kag tea sang Dr. Alfred's ang manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative kag puro nga mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang may man nga B complex, ang B1 para sa aton nga nerve, para sa aton reflexes, ang B6 para sa aton pagbabakod sa aton nga baga o kun lungs para likaw kita sa ubo, kag ang B12 para sa maayo nga absorption sang sustansya sa mapagkaon nga atong ginakaon. Kag kabalo bala ka mga ka-aksyon, nganing Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nakabato na iniya sang international award dito sa Estados Unidos. Ginhatagan pa ini sang 5-year expiration sang Estados Unidos. Mga kautura naton nga mga kano, ninyo nagagamit na sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Kag ini na pamatudan man sa research sa Kentucky Medical Center nga ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea immune booster ini. Ko nagapabakod sang aton nga immune system. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea kana manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Charis Drugstore kag mga butika malapit lang sa inyong lugar. Masobra 25,000 ka OFW nagpaidalon sa COVID-19 test. Samtang ABS-CBN posible magapatuman sang retrenchment sa bulan sang Agosto. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Mga ka-aksyon, ining paglikaw naton sa balatian, importante kayo. Amo na nga ginarekomendar man naton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3. Isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong man gid siya, bulong gid siya, no? Sunod sa medical ug clinical studies. Amo na abisan ang aton nga mga medical doctors, ginarekomendar nila ang Life Extension Vitamin D3. Epektibo gid nga maka-prevent sa anuman nga balatian nga magtapik sa aton lawas, especially ang ginakakugmatan nga cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 madamo mabakal naton tag na 10 ka pesos lang kada soft gel sini. Available sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa Life Extension Clinic. Dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sa konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Ang masunod naton nga COVID-19 news update ang ginadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Masobra 25,000 ka overseas Filipino workers ang nagpaidalom sa RT-PCR test para sa COVID-19. Sunod sa Philippine Coast Guard, may kabilugan nga 25,439 ka land-based kag sea-based OFWs ang gintest sang sub-task group for the repatriation of OFWs halin sang Mayo 2 tubtob 18. Umpisa Mayo 17, tubtob 18, yara sa 301 ka OFW sa na-test ang sub-task group sa diin 254 ang naghalin sa Palacio de Maynila, samtang 47 sa quarantine facilities. Yara naman sa 5,443 ka Pinoy seafarers naman nga sakay sa cruise ship sa Manila Bay Anchorage area ang nagpaidalom sa RT-PCR test umpisa Mayo 7. Sunod sa PCG, magapabilin nga naka-isolate ang mga OFW samtang ginahulat ang resulta sang test kag pagpagwa sang ilang quarantine clearances. Ang ining COVID-19 news updates ang gindulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod kag Negros, kaya tani. Masobra 4,000 ka mga overseas Filipino workers sa OFWs ang nagnegatibo sa COVID-19. Sunod sa Philippine Coast Guard, 4,104 pa ka mga OFWs ang nagwa ng negatibo sa ginpatigan ng RT-PCR testing para sa COVID-19. Ang Sub-Task Group for the Repatriation of OFWs ang nanguna sa ginpatigayon nga test. Sunod sa PCG, nakahanda na ipagwa nga quarantine clearances para sa mga OFWs. Mahimo nila mabato ng clearance sa mga OFW anuman nga adlaw subong nga semana. Nangabay naman sa paghangop sa mga overseas Filipino workers ang OWA agot sa pagkatrasaro sa ilang resulta sa COVID-19 test. Sunod kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak sa kanamuon sa mga OFW nga yara sa quarantine facilities, sigurado nga madugayan gid ang pagpagwa sa resulta sang test. Pangabay ni Kakdak, hindi lang maghalin sa quarantine facility, tubtub wala sang resulta sang ila test kag by batch ang pag-release ng resulta. Madamo na nga OFWs ang nagreklamo, bangod iban sa ila naglapaw na sa 14 ka adlaw nga quarantine facilities, apang wala sa gyapon nakapauli sila pamilya, bangod wala pa ang resulta sang COVID-19 test. Mag-aabot na sa Pilipinas ang panibagong batch sa mga donasyon nga ventilators halin sa China. Sunod sa Chinese Embassy sa Manila, ang panibagong batch sa donasyon ng ginabug-usan sa mga CH-300 ICU ventilators kag nakabiya na ini sa Shanghai, China kag natalana nga mag-abot sa Manila sa Manila North Port. Damlag lamang naghatag man sa medical supplies ang Ministry of National Defense in China sa Department of National Defense ng Pilipinas. Ang donasyon na ginabugusan sa 80,000 ka mga surgical masks, mga PPE kag protective goggles. Masobra naman 200 ka Pinoy sa Canada nagpositibo sa COVID-19. Sa laging handa press briefing, ginpahayag ni Philippine Ambassador Petronila Garcia nga 225 ka Pinoy sa Calgary ang nagpositibo sa COVID-19 kag may 89 na ang naka-recover. Sa Toronto, 22 ang kumpirmado ang kaso sa COVID-19 sa din may 6 nga naka-recover kag isa ang napatay.
Sunod kay Garcia, may kabudlayan sa ilabahin agud may baluan kung pila ang apektado nga Pinoy sa ibang mga parte sa Canada. Ginpasiguro ni Garcia nga natagan sang medical assistance ang tanan nga COVID-19 patients, residente man o kung turista sa nasambit nga pungsod. Sa kabugusan, may 5 ang napatay nga Pinoy sa Canada bangod sa virus. Naglabot sa 160 ka personnel sa Presidential Security Group o PSG ang nagpositibo sa COVID-19 matapos nagpaidalom sa rapid test. Suno kay PSG Commander Colonel Jesus Durante, sa nasambit nga kadamuon isang nagpositibo sa PCR test. Dugang pa ni Durante, madugay na nga naka-recover sa COVID-19 ang nagpositibo sa polymerase chain reaction upon PCR test. Ginklaro man ni Durante nga hindi detail bilang close in security kay Presidente Rodrigo Duterte ang PSG personnel. Ginpasiguro pa ni Durante nga ginaghimo sa PSG ang tanan nga pamaagi agud masiguro ang safety sang presidente. Ang 160 ka PSG personnel na nagpositibo sa virus ang otomatiko nga ginapaidalom sa 14 days quarantine period. Isa lamang ang panibago nga kaso sa COVID-19 sa mga health workers sa sulod sang duha ka adlaw. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere, may kabilugan nga 2,315 ka health workers ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa among nga kadamuon, 974 ang naka-recover matapos sa dugangan sang 36 ka recoveries. Nagapabili naman sa 35 ang death toll sang COVID-19 sa mga health workers. Ang nabilin nga 1,306 nagapabilin nga ginabulong o kung naka-quarantine. Sa dugang nga balita national, posible nga magpatuman na sang retrenchment sa bulan sa Agosto ang ABS-CBN sa ilang mga empleyado kung hindi pa makakuha sang prangkisa. Ginpahayag ni ABS-CBN President kag Chief Executive Officer Carlo Katigbak sa hearing sa Senate Committee on Public Services. Suno kay Katigbak, umpisa nga nag-off-air ang TV network sa Mayo 5, ginpasiguro nila sa ilang mga empleyado nga hindi madulaan sang trabaho tubtub sa sulod sang 3 ka bulan. Sa karon dako nga kantidad na nadula sa network kung hindi pa sila makabalik sa Agosto, mapilitan na sila nga magpatuman sang retrenchment. Ginatalakay sa Senado ang mga hagna nga pagpalawig sa prangkisa sang ABS-CBN. Mayaraman sa isa ka hagna nga tuyo nga matagan ini sang temporary nga franchise. Ginbawi na ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang yahag na agud matagan sang provisional franchise ang ABS-CBN tubtub sa bulan sa Oktubre. Sa iyang privilege speech, ginpahayag ni Cayetano ang ginhimo niya ini agud mapadalman ang hearing sa prangkisa sang Giant TV Network. Duha pa ni Cayetano nga iya ini na desisyonan matapos ang konsultasyon sa iban pang leader sang Kamara. Tungod sila magatutok na lamang ang Kamara sa hearing sa 25 katuig nga franchise renewal sang network. Palayag pa ni Cayetano, tanan nga gusto magpahayag sa opinyon ang paghatagan sang kaigunan sang Kamara. Kag sa katapusan nga Balita National, ukon sa duga nga Balita National, dismayado si Albay Representative Edsel Lagman angot sa tikang sa Kamara nga pagbasura sang hagnang naghahatag sang provisional franchise sa ABS-CBN kag sa baylo ginumpisahan ang hearing angot sa paghatag sa TV network sang duga nga 25 katuig nga prangkisa. Suno kay Lagman na dismaya siya sa desisyon tungod maayo kung tani nga tikang ang paghatag sang provisional franchise sa ABS-CBN agod niya makaresume sa operasyon sa panahon sa nga ginadeliberate ang hagna angot sa pag-renew sang prangkisa sang network. Duga pa ni Lagman wala sang pulos ang malapit sa kasemana nga pagtalakay sang Kamara angot sa hagna pagkatapos ginbasura lamang. Palayag pa ni Lagman nga ang panibag-o nga development nagdula na sa paglaom sa pag-renew sang ABS-CBN para sa benepisyo sang publiko kag 11,000 ka mga empleyado. Sa katapusan kabayan sa aton Balita National, gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang Mayo 25 bilang regular holiday sa bugos nga pungsod sa pag-obserba sa Eid al-Fitr o kung pagtapos sang Ramadan. Ginasaad sa ginpirmahan sang akon sa Ramadan. Ginasaad sa ginpirmahan sang Presidente nga Proclamation number 944 nga ginatagan sa oportunidad ang mga Pinoy nga mag-isa sa mga Muslim brothers kag sisters sa kalinong kag harmonia sa pag-obserbar sang Ramadan apang kinahanglan magsunod sa community quarantine kag social distancing measures. Ang Ramadan ginaobserbar sa mga Muslim sa sulod sang 3 ka adlaw pagkatapos sa bulan sang pagpuasa o kon fasting. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bagod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer.
Gani rin ang solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o konang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang iyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibo nga resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagagamit bala sang CL77, siguro doon gid naton nga ang aton mabakal nga CL77 original. Kaya ang original nga CL77 gin pabaskog pagid, gindugangan sang dugang nga mga ingrediente para mas makahatag pagid sang benepisyo sa aton ikang lawas. Gindugangan ni sang 26 mg sang vitamin C para nga magpabakod pagid sa aton nga immune system. Siguro doon naton nga original nga CL77 nga aton mabakal. Ining na baligya lang ara sa 500 ml nga mineral water nga suludlan. Ang sa botilya sang lapad, hindi na siya yung original nga CL77. Para masiguro naton nga original nga CL77 nga aton mabakal, dire kita bakal sa mga butika nga autorisado lamang nga magbaligya sini. Wala niya ginalibod may basi may nagalibod sa inyo sang CL77, hindi na sa original nga CL77. So mag-original nga CL77 ka na kaysa original nga CL77, laging panalo. Estados Unidos kag Canada nagilisugot nga palawigon tubtob sa bulan sang Hunyo ang travel ban. Samtang Seoul Football Club nagsorry kay sa ilang mga audience sa ilahang pang sa football, ginbutang nila nga mga audience ang sex dolls. Kag mga maayo nga benepisyo sang pagbisikleta. Mapala naton na sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag sa ato naman nga Balita International, nagsugta na ang Estados Unidos nga palawigon, ako ni Estados Unidos kag Canada nga palawigon ng travel ban sa duha ka pungsod sa sulod sa 30 ka adlaw. Ginpahayag ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga nagpasugot ang US nga tugutan ang pagbiyahe sa duha ka pungsod tubtob Hunyo 21. Hindi kalakip sa ban ang pagbiyahe naman may kangtanan sa negosyo. Suro kay Trudeau nga importante ang mga desisyon agad mapabilin nga luwas ang mga tao. Una na ginpatuman ang mga tikang sa Marso tubtob na palawig ini sang Abril kag Mayo 21. Samtang ang sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, ang Netflix, Spotify, Facebook, Google, kay iban pang global internet companies nga naganegosyo diri sa Pilipinas ang ipaidalom na sa value-added tax. Kay iban pang mga buwis sa idalom sang hagnangin file ni Albay Representative Joey Salceda.
Ang Digital Economy Taxation Bill o ng House Bill 6765 nagatuyo nga makatipon sang 29.1 bilyones pesos sa bagong buwis suno kay Salceda. Apang ginpatag ni Salceda nga giningahagna ang hindi magpatong sang dugang buwis sa internet firms kundi tabon lamang o kung maghimo lamang sang pamagi kung paano makadugang sang mga buwis gikan sa digital services. Gindugang pa niya ang Google kag Facebook, nakakita ini sang 50 bilyones pesos gikan sa mga advertisement sa Pilipinas apang wala ginapaidalom sa VAT. Ang Netflix nakakita sang 5 bilyones pesos gikan sa subscriptions nga ginabayad sa mga Pilipino. Apang samtang ang Sky Cable nagabayad sang VAT kag income taxes, ang Netflix naman ang wala nagabayad. Ang e-commerce sites pwede sang Lazada kag Shopee ang pagatugyanan nga magkolekta sang buwis gikan sa ila sini nga mga partners. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 80 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 82 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 55 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, may napili na nga bag-o nga petsa ang Miss Universe Philippines Organization para sa Coronation Night. Sige na payag rin ni MUP. Ano tayon gidya? Ambot lang kay una-una Tanong pitsabe ba si kung 2022 October pala? 25. Oh. October 25, 2020 action boy. Amo nang hambal ni MUP Creative Director Jonas Gafud. Te kay una to kabay action boy, May 3 to dapat. Te ado alang-alang gid. Te ikaduwa ginan naman nila ginsaylo naman nila sa June 14. Te medyo pagkay nagataas ang cases naton sa Pilipinas sa COVID-19. Te subong ang ila desisyon naman action boy October 25 2020. Lang taon talang action boy kung madayon ini kasi syempre hindi taman gyapon mahambal pasubong, di ba? Di pa kay di ba? Not until nga i-lift ng restriction bala nga na social distancing. Paano na karon niya mag-social distancing kada sino ang mga audience mo da, ang mga kandidata mo da. Lagyo sila yun, no? Oo, mapwede na. Ito kabudlay, no? Sige lang. Pero pa siguro man nila Action Boy nga, di ba first ever gini Action Boy mo nga Miss Universe Philippines kay sa una yadra lang yung kuha representative sa ano, di ba? Sa Binibining Pilipinas. Tiyambal nila siguro doon gini Action Boy ang bisan amo ni blako nang kakatabo subong. Siguro doon gini nila nga mangin successful gid ini nga pinakauna nga Miss Universe Philippines diri sa Pilipinas. Lantaon ta ko masugdan kay ang mga sports activities gani wala. Gani man. So let's see. Balita sa sports. Nagpangayo sa pasaylo ang football club sa Seoul, South Korea bangod sa pagbutang nila sa mga sex dolls sa mga bleachers nga nagaserbi bilang audience. Humalin sa inbuksan ng sporting event sa mga pungsod, dumilian na ang magtanaw ang mga audience para malikawan ang paglapta sa coronavirus. Una panginwala sang football club nga mga sex dolls amay ni kagin pahayag nga mga primera klase ini nga mga mannequins. Apang nakitaan sa mga kritiko nga may ginauyatan nga karatula ang mga ini sang advertisement sa mga adult websites. Naglambot sa 28 ka mga babae nga mannequins kag 2 ka lalaki nga mannequins ang ginpalapta sa mga bleachers nga nagserve nga audience samtang nagahampang sila sang football. Balita espesyal! Alright! Energy! Mga ka-aksyon and action boy! Mayang aga. May aga ka nakagina. So, diyan ka, atagon ko gila na Aksyon Dorel. Ato balang Idul Fitr bala is the culmination. Culmination na siya, no? Pagtapos ang Ramadan. Sa mo nang May 25, gindeclare nga national holiday tungod sa Idul Fitr. Amo ni sa pagtapos ang Ramadan. Ang Ramadan sa bulan mo. Sa niya ka bulan nga mga sa ulog sa aton mga Muslim brothers and sisters. Amo ni ang month of sacrifice, fasting. Amo na siya, no? Gabi na sila mag-fasting action boy, ya? Correct. Kuan gina nila ya ang migisibigo ko Ramon daw ay ka contact sa ako now. Si Bro Ramon sa mga Muslim brothers. Kung gina pa nagtag-sap, siya ka pa nagtag-dates na siya daan niya. Ang akon nga supply. Siya na? Siya na. Ang akon supply daw ay matag. Basi tingbo niya dason nga Ramadan. Correct. Basi tingbo. Yara na. Meron. Nagpanawagan ka na ganyan.
Sige, so sa aton, anay nga balita special sa mga Aksyon Boy. Aton, pag istoryahan, ining, ano gani? Benepisyo sang pagbisikleta, Aksyon Boy. May mga benefits gina. Siyempre, exercise Alang-alang. Hindi lang niya hindi lang niya para pang biyahe, pang exercise. Correct. So, wala kang magbisikleta, kada tanan mga lawas, gagiyo mo. Tod ka. Pati kamot, igiyo. Gamo mo Oo, ang kamot mo mag-liko-liko. Hindi ba gagiyo? Correct. Kaya mo na kagabunggo, kaya kaway kagaliko. Alakala. Hindi kila liko-liko, alam mo. So gagiyo, kamot mo yun, di ba? Nagtatarap. Sorry. Nalipat na kami mag-bike. Ika-bike ko yung gapon niya. Nanad ka na sa stationary bike eh. Ang ang ara sa mga Hindi ang stationary lang ba? Sa gym. Tsaka. Idala to, di ba lang yung bike nga mo na? Nga pag-gym. Kaya para maka-exercise man kami diri. Kaya diba dinagpo na kami diri. Huwag kami magdalahi ko ikaw na. San ikaw lang dollars. So, una, Aksyon Boy, Ario, isa sa mga benefits sa nga kung sa Tagalog, pagpa-jack bala Aksyon Boy. Kakadunlan ako sa ako niya. Saliva na. May pa bang ko, tignan niya wala akong mabalita, parte sa bago, abot ng mga OFWs kag seafarers. Hindi ba mabot sa mga adlaw? Wala siya gano'n kapamati, kagina. Okay lang. Hindi ba may mabot sa mga adlaw? Kita ko ni si Councilor Ising, ara subong sa Bread Coport. na. Gawa hulat. Gabantay, galing ko pitakbalo kung ano kadamo ang taga Bacolod, ano kadamo ang taga Negros, kaya way man informasyon to alin sa Manila. Correct. Pero may mabot sa mga adlaw. Actually, kagapon dapat, galing kay na delay ilang trip kay mga lista kung sa ngalan to. Subong adlaw may maabot nga mga OFWs kag mga seafarers guro kag iban pa nga stranded ni Grenses Sige, wala to lang Sino sa man? Hindi ko makita. Wala lang nga. Si Virgie. Sige. Virgie Cruzada. Sige. So, Action Boy, ang unang benepisyo, Action Boy, sang pagbike, nagapa-improve siya sa mental well-being. Kaya meron ko no Action Boy sa isa kapagtuon sa abroad, nga YMCA Action Boy ang naga-research na. Nga nagasiling nga ang mga tao kung nga may physically active lifestyle, may 32% nga mas mataas ng ilang well-being score sang sa mga hindi active. Isa man siya sa naga-help Action Boy. Kasi syempre damo ka makita mo no, samtang gabay ka. Pero kung ang imo bike yung gapundo, lagi duway ka ginawa makita. Sulod lang sa iyo balay. Himuan mo lang view. So, ikadua Action Boy, nag-promote man siya sang weight loss. Siyempre, nag-burn ta calories, di ba? Kagambal na Action Boy, ang 1 hour bala nga pag-bike mo Action Boy, pwede ka maka-lose 400 to 1,000 calories. Imagine bala, dako na ni Action Boy, Oo. So, nami gid siya Action Boy sa pabulig sa weight loss. And then ang ikatatlo Action Boy, naga-build na siya kuno sa mga musculo modra. Especially sa paa. Ang gitawag lang nga glutes, hamstrings, quads, calves na sa imong mga paa dra. Nagaano siya kita mo gid kung may bike. Ang mga bikers Action Boy na mga lagko sila paa Kag kuan hugot. Nga duga kiriwi bala pa. Hugot ang mga paa. Amo na siya Action Boy. Kag hambal nila kung kuno Action Boy, kung taas kunong percentage ba sa imong muscle, mas dasig ka nga maka burn na mo calories. So dapat may imong muscle Action Boy. Anon ko? Bakuro ng muscle pa. Una nang muscle mo. Sige. Andaman mo. Sa June pala ma-start ako. Ka naman sirado pala sa mga gym. Swimming ako niya. Swimming shoes. So mo na siya. Okay, and next Action Boy, paano man siya kuno, nagapa-better sa aton nga lung health. Siyempre. Kaya exercise mo yung mga respiratory pamuna ka, ginawa mo. So mo na siya nga nami ang flow sa imong lungs. Tapos Action flow? Boy. Dugo mo nag-flow? Ang lungs ka flow? Hindi namin ang flow bala sa nga imong nga dugo sa lungs. Diba? Nga lang ko ma-flow. Yung naming flow sa imong lungs. Namin ang flow sa dugo sa imong lungs. Kulang lang dugo. So next Action Boy, ang pag-bike, low impact siyang exercise, low diba? Impact. Hindi mo yung kinanglan yung magtumbo-tumbo. Unless matumba ka, ano gina siya, hard impact. Hard impact. Correct. So mala siya Action Boy. Isa sa nami man siya nga ways ang pag-exercise ta bala, ehersisyo. Kasi syempre do ka relax ka lang yung mga sikad-sikad ka lang diba?
Lain man na yung mga bikers nga daw nagbiyahe, blo layo blang no. Lain na Kita ko na ginas sila, Aksyon oh, Boy. grabe na Oo, ginas ang sila. mga travel from Bacolod to San Carlos, gawa na sila, mga damo na sila yan. Si Konda, si Toto Eric Jr. doon yes, nag-mo si na. Toto Eric, ga-bike na siya. With support ni mother sa likod. Ga-bike man si Mother? Ay, hindi, aga sakay eh. Kung ga-bike, delikado. Kaya hindi siya daan bikers. Diba? Kagway sa bike. Kagway sa bike. Kabudlay, wag ko mag-bike na. Kabudlay mag-bike, wala wala ka bike. Kagi ka ng bike nga wala ka bike? Wala. Ikaw yan? Wala ba? Kabudlay na guro yan, no? Budlay eh. So, next Action Boy, ang pagbike ko ng Action Boy, nagapa-improve sa ato nga navigational skills. Siyempre, bala Action Boy, ang iban kabay nagagamit na Google Maps, subo, ang na uso. Tiyari akong gabay ka, makasulod ka sa mga gagmay-gagmay nga mga... Hindi mo yan muna digali ang... may lagyan na, digali nga muna. Nag-improve siya sa ato nga navigational skills. Mo yan muna digali ang mambulok. Nasulod ka diba? sa mambulok. Galing hindi ka kasulod sa interior, pero makaagi ka, mo na digiling barangay 10. Ay mo digiling barangay 8. Amo na digiling na. Tapos nakalabot ka sa mga hindi ka ma-expect nga ay Bacolod pa na di. May bukid ang Bacolod ka mo na balaw. Na di ka sa mga babaw-babaw na tabla mga para sa araw relocation site to. Ngalabot ka sa mga alangilan. Ay may amo na nagalino na. Ay ari digiling ang kampustuhan. Wala ka. Wag ka lang kanto. Muna. Over. Tama ka man Action Boy, mo ka ma-explore kung ga-bike Action Boy. Healthy pa no. Next, Action Boy, pabakod man siya or nagapa-strengthen sa imong nga immune system. Siyempre, kaga-exercise ka, Action Boy. So, kung bakol ang imong immune system, Action Boy, Hindi ka sa balatian eh. Oo, layo ka sa balatian. May ginabasa ko, nahidlaw siya kung sa kasag, adobo, kag lukos. Si Roberto Gallo na? Si One Ball Rupert Galilee. Si One Ball na siya? One Ball. Nga One Ball, Ang bata basi pag may nabalaan ko sa istorya nga may nagabusong mabata muna hana sa mabata ga madyong siya. Pag sakit pag hira magid siyang one ball muna nagsakit ang tiyan niya ga mabata na sa ti one ball nga lang sa bata. Kita sa one ball sa madyong nga. Hindi ka relate ang laga madyong. Ti si Patugalyo kuno idlaw na sa kasag kag adobo nga lukos. Manahan. Galing lang alam mo padalaan ta sa do ka budlay man. Do ka budlay man padalaan ta siya. Budlay ka ba si panos? Tanay orderan ko sa kay Aksyon Eden galing kay ti do ka. Teto man siya sa din siya ganun subong. Sa Amerika. Ati budlay pa but sa luo na yang luo ahos. Mas hindi pagpasakyon sa eroplano. Pasakyon man guro man. Durian man na yung lagi na pa. Ang locos pasakyon sa eroplano. Ay hindi ang dalon mga locos. Kalay. Tangan mo lang ng infant travel, ti assist na yun. Matas mo nanda. Giya. So, last Action Boy, nagapa-grow ni siya kuno sa imong social cycle. Circle, galit. Circle. Kaya ti damo ka ma-meet mo. Yes, damo para sa mga bikers na bala. Nahimo na sila ko sa mga club gani, no? Nagadamo sila kilala. Kung ako na sona mo sang nakatilaw ko na sona naga-intra ko na bala sa off-road na bala nga motorcycle bla. Amigo ko nagadagad ako ma-off-road. Pahulami ako motor, nagupod ko sa off-road. Damo ka ma-meet yung mga enthusiast man bala. Actually, sa buong ng mga gamotor, Black Action Boy, sa una, kada Domingo, ginaya, damo sa Don Salvador, sa Pirme. Kuan na sila yan, mga road na sila yan, mga kuan lang yan, kung sa kuan pa cross country, mo na sila yan. Ang off-road dyan, grabe pag dyan. Ando, alagyan mo. Mga lagyan, kapangita, pag kami malagyan, yung budlay-budlay. Wala mo nag-give up ang bike, Simo. Katilak pila ko itong tumba eh. Tilak tumba. Pero nagbangon ka. Bangon. At lumaban. Importante, ang abalo ka sa pangabuhi, ang importante sa pangabuhi is, hindi kung kapila ka matumba, kundi kapila ka magbangon. Correct. Agree ko, Action Boy. Very agree. Hindi mo pag-isipon kung kapila ka matumba. Yes. Importante kung kapila ka magbangon. Ka-very. Sa motor ka. Kaya anong gamot sa motor ka sa bisikleta? Kaya nga tumba ka man sa motor mo. So, isipon mo kung kapila ka magbangon. Yes. Pag istoryahan na inyo, hindi ka mag-istorya nga, ay kalima ko lang tumba. Kundi. Ang pamangkot kung kapila ka magbangon. Yes, positive side. Amo na siya dapat Action Boy. Correct. Sige, at least kabalo na ta subong sang
ang Action Boy sang benepisyo sang pagbike. Sige. Ito sa mabakal na bike? Yes, pwede kita. Actually, bakla na ako ganit ko ni mama bike. Oh, daw, hindi lang baklan ka mountain bike. Mambaya sa ako, Hindi, gitawagan niya ko. daw wala ka service, subong daw Gani. mountain bike lang Balo-balo, alay. get. Ambaya sa akin, baklan ta ng ka-bike. Ay, Tindi ka? very supportive. Sige mo na para ma-exercise ka pagit. I think kuha niya siguro blessing in disguise. Talakaw. Look at things positively, bala. Ang Positive balo ka lang, side. Hindi kinambalang siyang bakal ba, idugan ng pakayo. Hindi tanawin mo mabagay, positive side. Ngayon siguro, yung kuhaan na isang salakyan, temporarily. Para maka-exercise ako. So kung mabaklan ako bike, at least maka-exercise ako. Kabike ko pala Japon. Kabike ko pala Japon, bisan may Ate, sige. karosa. Good morning kay Kagawad Ulaya Balahon, M. Saboso, Remia Garcia, good morning kay Toto Torres, dito sa Saudi. No, good morning. Rona Pilada Lewis, Phil Alonsagay, kagahappy, belated happy birthday gali kay JV Portal, kahapon na birthday Wala mo niya. siya na-greet kahapon. Wala ko siya greet kahapon, belated happy birthday. Kag sa akon na friend, kag mentor, si Deborah, Daibingbing Espinosa Singson, nga nagsaulog mo sa birthday kahapon. Gabi, gin-invite ko to, galing kita ko lang nalakan ko maglakat bala. Kaya dito sa bago, kung maglakat ko, basi mabdan ko curfew pag puli. Correct. Likaw man Woodline ta. na, may mga curfew daan sa mga May curfew nga Damo daan. na dakpan, ito lang yun sa mga gina. Correct. Oo. Si Migota Telo Ramos, good morning. Sa kay Emmanuel Hirona, Totong Hirona, good morning. Rose Wenner, ari na si Inday Roso. Rose Wenner, good morning. Alma del Mundo Cordero. Sige, ikaw na. Action Boy, birthday subong ni Sir Asibuche. Ay, birthday, Sang ha? Ligaw, yes. Happy birthday, Sir. Sir, happy birthday, Luis ha? Rico. Halong-halong ka sa selebrasyon, ha? Yes. Basi- Kasi ma 2.0. Halong-halong ka sa Charot. selebrasyon, kaya masibla social distancing, tada? Yes, correct. kung Wala mag-cele- celebrate si Sir. Halong-halong Ano din, yan sir. ang Action Boy, ipakaon yan lang sa mga frontliners mo. Kita nag-decide sa'yo. Kami ma-decide sa'yo, browser. So, sa aton mga Mag-birthday ka-action. ka gani, hindi ka kung mag-arak, hindi na mag-post sa Facebook. Nga. Hindi akong isa ginatanaw nila mo. Oo, draga kakitaan. Di ang social distancing, ang wearing of face mask. Si Sir Butchie ka hindi na siya. Yes, of course, of course. Ang mo, pwede ka lang yung kapadala di sa amon ng food. Yes. Ang lechon mo, David, dream mo lang na ipadala. Padala di si Sir food, tapos kita yung observe the social distancing. Yes, lagi ay gidya. Pati yung lechon, dapat layo. Would love si high blood. Correct. Yes. So, sa aton mga ka-action boy, nga nagpamati sa Facebook Live, subong good morning sa inyo tanan. Kay June Hamola, action boy. Good morning kay Mereski Matamoro, Raquel, Lina Lumawag, from Hong Kong, siya action boy, nagalantaw gid sa aton. Milagros Alit, good morning. Okay, Mila gali. Mel, good morning. Yes, kay Olive Pilaro, good morning from Toronto, Canada. Kay Luz Viminda Bonhibod, good morning dra sa may Cottage Road kuno sa Mansilingan. Di maala family ginagreet niya kag sa Barangay Bata. Kaya Dorel Dave, ginsuli niya apelyido basta si Dorel Dave. Good morning dra sa imo sa Dumaguete City. Kay Samuel Celestial Jr., sa Pahanukoy, Absmart Tadeo Salcedo, good morning. Gilbert Negrido, dra sa may Samal Island, here in Anibong, Leyte, nagapamati sila dito. Si Good bro morning. ko, Mike Arbiliedo, good morning man. Yes. Kay Corazon Gayo, action boy, good morning. Agustin Torres, good morning, dra sa imo. Kay JR Panagiton, mayong aga, dra sa Iroreco, nagapamati sila. Kay Renan Rico, good morning man. Hacienda Kabungbungan, sa La Castellana, action boy, good morning. Kay Mayor Dra, good morning. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning. Malu Diaz, Steve Artifice. Kay Fine of Fini Andura, good morning. Dra sa Santa Rosa, Laguna. Kay Isok Villarosa Jr., kay Se Selcad sa Panukoy, Malingbing from Alihis, Lito Dayap. Shout out niya ko ang BCHS batch 1973. Kay Mike Carbiliedo, bike is best exercise. Connection boy ang balya. Hi Jay sa Barangay 12, Luz Viminda Greek ko nakagina. And Mary Ann Uribe, Leda Atanasio, Navi, Hagu Koy Negoro. Kay John Michael Gimay, Gloria Malacad, Arcon Tuvida, Mark Duran, imo nga ano action boy pa kay isahin na blos.
Oo. Kay May Kindo, kay Lorsky Didulo, Zenaida Palo, Marites Lopez, Lorna Lugatiman, Arnel Calyamor, Darwin Ban, kay Jennifer Erlano, JC Separa, Sally Sumugoy, Miss Heaven Heaven, kay Richel Aguarenze, Rose Mapilisan, Josefina Generato, Robelo Matalubos, kay Ruby Rosme. Good morning. Thank Sige, you sa good inyong pagpupod morning. sa amon subong nga aga. Sige, okay. Ano ko may nalimtan pa ko ha? Nalipat ko pero may. Ipaminsara mayo, kabasa ito kung sumupod sila. Sige Kay na Mardel de la Costa, Action Boy, good morning. De la Costa family, kag kay Jessie Senya. Sige. Standby na kita mag-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.